Sa number 3, unrestricted na pagpatigayon sa mga graduation, pati na mga mass gathering sa Bacolod sa idalom sa Alert Level 1 pero backtrack system ginakinahanglan sa gihapon. Pwede na makapatuman sa graduation ceremony ang mga bunutuan kag unrestricted naman ang mga mass gathering kag events sa idalom sa Alert Level 1 sa Bacolod City. Pero sunod sa kay Dr. Edwin Miraflor, OIC sang City Health Office, kinahanglan gihapon ang hugot nga pagpatuman sa minimum health protocol kag ang backtrack system requirement ilabi na sa mga indoor activities kag events. Patag ni Miraflor nga magluwasan na tukod nga backtrack ordinance, importante ang contact tracing measure para mapunggan ang paglaptas ang COVID-19 bisan mahalog na ang travel restrictions sa syudad. Nagapanumduman ang opisyal sa Bacolod Emergency Operations Center sa mga organizers sa mga events lakip na mga campaign sorties nga dapat sa gihapon sila mag-coordinate sa EOC kag sa barangay para sa monitoring kag pagpasiguro nga naka-face mask kag ginapatuman ang social distancing sa kasubong nga mga aktibidad.